Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Lima ka mga persona pilason matapos matumbang isa ka bus sa Kabangkalan City. Sa video nga kuha ni Mark Albito, makita pang natumbang nga Ceres bus sa higad sa karsada sa sitio Bandihan, Barangay Salong, sudad sa Kabangkalan. May mga pasahero nga nagapinungko sa higad sang dalan kag ang iban sa ila ginatatap sa katapos ang BFP Kabangkalan nga rescue unit. Sa inisyal nga record sa Kabangkalan PNP, 35 tanan ang mga pasahero nga sakay sa Ceres bus. Sunod sa Media Relations Officer sa Villacar Transit Incorporated nga si Jade Marquez, may bangin sang dalan nga talaklaron kag dito ginpapanaog sang bus ang isa ka pasahero apang nadulaan ini sang kontrol kag hinali na lang nga nag-isol panaog kag natumba ang bus. Padulong ini kuntani sa Barangay Bantayan. Patag ni Marquez, 39 ang seating capacity sang bus kag hindi matuod ang alegasyon nga overloaded ang bus. Sa karon, ang 5 ka mga pasahero ang yara sa Kabangkalan District Hospital para magpabulong. Sila tanan ang yara naman sa estable nga kondisyon.